komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga, karon nga adlaw Huwebes, pitsa 13 na, bulan sang Pebrero tuig 2020. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Aksyon Radio. Pila sang atong nagapaguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, 13 ka mga huwes sang MTC makigsapol kay Gobernador Lacson sa Kapitolyo. Driver sang motorsiklo na hospital matapos magsag-iranay sila sang nasugata nga ambulansya sa siyudad sang Victorias. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Nakibot ang tanan. May mga aligasyon nga paga-imbestigaron ni Presidente Rodrigo Duterte ang report na lakip sa narcolist si Lieutenant Colonel Joby Espinido, ang poster boy sang ehekutibo ko ni Presidente Rodrigo Duterte. Suno kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, himuon ini sang presidente kon mabato ng opisyal nga report halin sa Philippine National Police. Pero may paglantaw nga daw ka-imposible kuno nga nalakip sa listahan si Espinido. Sa naibalan, paborito ini siya. Nga katapo sa kapulisan sang presidente, tungod siya ini ang responsable sa pagpatay sa ginapatihan big time nga mga drug lord nga sanday Ozame City Mayor Rinaldo Paruhinog kag Albuera Mayor Rolando Espinosa. Sa karon nakibot ang tanan nga ara siya sa listahan sang narko. Ano ayhan kamatuod sini nga report? Isa ayan ini sang kabangdanan ang hinali nga pagkakasaya diri sa siyudad sang Bacolod. Tutukan naton ini, kag mahimo tutukan ini sang bilog nga pungsod Pilipinas nga ang ginapatihan nila nga mong berdugo sa mga drug lords kag mga durugista ara sa listahan sang droga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Good morning, anay. Sa aton mga plantador, kada aga, may ara kita ginatanyag nga pamaagi sa pagpatin-ad ninyo sa inyo pagpatubas sang tubo. Magpili sang baridad nga may mataas nga patubas. Siguruha, libre sa hilamon ang inyo tanom nga tubo. Abunuhan ninyo sa sulod sang 35 tubtob 45 dias. Kada ektarya,
apply kamo anom kabag nga unique complete fertilizer kag 2 kabag sang urea. Gipi garantisado kag dalag ko ang puno, dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Nga unique complete fertilizer gid ang dapat gamiton. Tungod ang unique nga abono, may nitrogen para patambok, may phosphorus para pagipi kag pagdalag ko sang puno, potas para patamis, sulfur, magnesium, calcium. Solusyon sa lamgod o kon acidic na nga duta. Ipaluap ninyo sang anom kabag nga unique kag 2 kabag sang urea antes magsira. Ini magaresulta sang mataas nga tunilada kag matamis nga patubas. Mag-unique complete fertilizer na para sa mainuswagon nga panubason. Ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique complete, sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tinugsang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga
mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ipa-action mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Una sa balita. Una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na good morning. Bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental, sa malabutan sang signal sang Aksyon Radio Bacolod. Sa mga merkado nga nagabukas na karon nga kaagahon, matulutugnaw gihapon ang panahon. Samtang ang aton patrol padayon nagalagulad sa mga merkado dire sa dakbanwa sa Bacolod. Ginamonitor na paano pila ang presyo sang nagapanguna nga balaklon sa merkado. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin. Action Fred, good morning sa aton ng mga suki, no? Good morning, luyag magpamalaklon sang mga isda diri sa area sang Burgos Public Market. Action Fred, sa tuod-tuod lang ang supply sang isda. So kung masyado kaninit,
diri sa area sang Burgos Public Market. Pero may mga supplier wala sang isda kaangay sang area sang Valladolid. Gina-divide na lang, no? Kung gina-divider na lang Action Fred para lang matagaan ang sang supply sang isda. Ang ila sining mga suki, subong ang karaho nagsaka. Pila subong ang karaho ta, Nyor? 160. 160. Action Alvin, Yes, Action Fred. may salmoniti da. Ang salmonete, way gyapon nagpakita. Naglibot kita diri Action Fred. Kunti kahapon may kuan pa to Action Fred. May iban pa to nga mga kampiyon nga mga isda. Subong ya kuan ni siya, mga regular nga mga isda, no? Ang karaho 160 ang gagmay pero ang dagko ya, Nyor. Okay. Ano pa gid ang available mo? Pero kung makuha na siya pareho, pare siya na yun, gihad mo na. Tagpila na ang bilis na. 180, okay. Sige, sako siya Action Fred. Damo siya subong sang damo siya subong sang customer. Sa ilo kitabi sa piyak naman nga lamisa. Ang bulaw ta sa kay ungi amo lang ning available niya magluwas sa sini, no? Tagpila subong nga aton sini nga bulaw. 240? 240. Oo, 240. Mahal ang banyera eh. City Mail ang banyera dan. City Mill? City Mail. So, nagmahal gid siya? Mahal gid kayo. Mahal gid kayo, Action Fred. Medyo nag-240 kahapon, nag-220. Subong nag-240. Si Maymay. Samtang Action Fred, Facebook Live siya sa imo. May, ang lubo-lubo mo, May. Amo lang Japon, tag 140. 140. Oo, ang ining nipis mo yan. Ang bullet nga nipis, tag 160. 160. Available mo ni Lupoy ni, no? Lupoy, ano ni siya, Lupoy? Lupoy. O kung magdako ni siya? Magdako na sa lilang. Lilang, Oo. gagmay. Lupoy. Lupoy, pilang Lupoy? 140 lang Japon. 140, no? 140 ang Lupoy. May available ka pang rus mo gagmay? 5 isa. Oo, pilang 5 isa mo? Tag 160 lang. 160. Oo, 160 Action na Fred ang bangros. Pero kung dagko nga mga bangros, gahamboy na sa 240. Muni ang presyo sang bangros kay may pa lang dito kita sa panalag ko Action Fred. Ang panalag ko sa kay nini available subong ginalasa niya palang galin tuna ni pare, no? Tuna? Tagpilan ng tuna mo? 400. 400 ang tuna mo. Ning kuan mo yaho ang tangigi. Parehas na 400 man. 400 man. Amo lang na siya Action Fred, no? Sa tatlo. Dito medyo layo-layo gawa sa pinaka-main entrance sa Piak na yon, Action Fred. Ang lukos to subong pati ka Action Fred, 380. Ang presyo sang lukos. May presyo man sang punaw sa luyag man ang punaw subong Action Fred. Pwede mabakal sa 80. May ara man diri kag available man ang kasag gagmay lang ugalin, no? Gagmay lang ugaling Action Fred. May mga tahong da. Oy, tahong kadton ta sa Piak do may nakita ko to tahong kag Action Fred sa Piak man to kay nalabyan ko lang. Pero ang kasag subong 180 sakay bibit gani nalabyan ta Action Fred ang iya sining maglubas ng may loko siya 100 radar 380. Ang pasaya niya regular nga 220 tub 240 ang diri kita Action Fred sa Piakay base bala ara man diri available nga tahong, no? Base available ang tahong ay way di tahong. Wala gid. Way gid tahong Action Fred. Way gid siya tahong sa karon. Kay kung maglaswa ko ginabutang kong tahong eh. Oo, nami pagid siya kung may Namit ya sabaw. Oo, kampiyon pagid nga sabaw. Pero subong pamalaklon. Green shells may man. Oo, may araman siya green shell pero ining green shell ta Action Fred na kuha na bala ng kuha na sa Natala na. Oo, natala na bi. Si Madam pilang natala tani nga green shell, ma'am? 50 kilo. 50 ng kilo, Action Fred. 50 kilo, pwede na. Ay sisi man na natala na. Oo, may sisi natala man. Oo, galing kay ti damo-damo man, no? Sangga iya sining customer subong aga kay actually Action Fred ninit ang supply
subong aga ito gin-divide lang bala action Fred nga iban matagaan lang bala supply para sa mga suki nila amani ang kwan subong kalabanan kagamani ang available subong action Fred kahapon may lagaw pa to action Fred pero subong way nalagaw naga amat-amat na sa wala kay istorya kami ni Sir Ben. I think hambal ni Sir Ben kagina pero i-confirm taman kay hambal niya kay basta mamadlos ang hangin medyo ninit ang supply. Sir tuod niya basta mamadlos ang hangin. Mo gina basta magmadlos siya mawadaan kita medyo tayo pa Ang abot yun tayo. ang supply ta subong sir. Medyo tayo man kay sa timpo ta subong. Ang supplier ta sang isda dinhi sa halin. Sa Tabaw, may ara man ang Sibukaw, pero medyo ang sa Tabaw tayo, tayo, grabe yung piso. Talbo mo na iban do wala gid ka hala nga dabo kay makakuha sila isa, duwa ka banira, tama na sa una tag-lima na. Balo ka bili hindi magwanta, maginansya lang ka jutay kayo. Ay, muna action na Fred, no? That is why ninit gidya ang supply subong sa siningat tinion. So again, ang panalag ko, action na Fred, halin sa banwasang hinubaan. Na-interview ta bago lang, amo ng presidente sa fish vendor, no? Si Sir Ruben Kasipi. So, amaning sitwasyon kag bili subong sang isda diri sa area sang Burgos Public Market. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pangot kita. Mabugnaw nga hangin nagadapya na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 5:05 na. Diri kita. Mga balita nga natipon naton sa Provincial Capitol 13. Ka mga huwes sang MTC. Nakigsapol kay Gobernador Lacson sa Kapitolyo. Balita Kapitolyo. Detalye sini. Upod kay Aksyon Marlon Ilubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Sa unang nga higayon na kay gasapol kag sa unang nga higayon na kay istorya sa kaya Gobernador Eugenio Hosea Bong Lacson sa Kapitolyo Provincial ang mga 13 ka mga huwes sa Municipal Trial Court sa Negros Occidental kahapon sa Udto sa 13 ginalakipan nanday Judges Mavel Mahrocon siya, Joseph Gedioni Valencia, Maria Lineth Salhay Eusebio kag pulo pagkaiban nabaluan nga sadtong
bulan sang Agosto tuig 2019 na aprobahan sa sangguniang ang panalawigan ang pangabay ni Governor Lacson nga aprobahan ang paghatag sang allowance nga tag 5,000 pesos kada bulan sa 25 ka mga city prosecutors umpisa Enero 1 tubtob Agosto 31. Tinguan man sang provincial government nga ini ang mapatuman man para naman sa mga judges sa Negros Occidental. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlos Verovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Kamusta? Nakabakal na kamo habon, puro-puro, kag hindi makahalit sa panit, habon wala sa ginsimpon nga chemical, habon 100% natural, amo ini siya. Ang Santon Plus Herba nga habon. May antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Kung may mga problema, masami nagakolorinot ang panit, gamit na kamo habon nga Santon, kay hindi magkulinot ang panit. Para sa ubin kag prisko nga kotes, Santon Plus Herbal Soap kita. Healthy beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo, magpino ang kotes ka magubing tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon, mabakal na pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 23-33. Una nga bula resulta, 23 kag 33. Second draw, ikadua nga bula, 2-18. Ikadua nga bula resulta, 2 kag 18. Third draw, ikatatlo nga bula, 10-23. Ikatatlo nga bula resulta, 10 kag 23. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na
inspirasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ipa-aksyon mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-aksyon mo! May dapat pahibaloon. Ipa-aksyon mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Piri ka mo! Ipa-aksyon mo! Ipa-aksyon mo! Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Sabat ini sa manubo nga baklanay sa umay, kinalanda ko ang aton mangin produksyon. Ang imuo ninyo, gamit kamo unique complete fertilizer. Pinasahi ini nga abono, may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi, kag pabaskog sang puno, potash para patinggas, sulfur, magnesium, calcium, solusyon para sa lamgod o kon acidic nga duta, kag mga trace element. Mag-apply lang sang 2 kasako sang unique complete fertilizer, kag 1 ka urea kada hektarya. GP garantisado kag dugay magpalay ang pagkalagtom sang dahon sang humay. Ipalo-up ninyo sang 3 ka unique complete kag 1 ka sulfato sa kada hektarya sa top dress nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga resulta dako ang inyo mangin produksyon. Gusto nyo pagbag-o kag pagtinad nga pagpanguma, magbag-o na kamo gamit na sang unique complete fertilizer. Ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligaan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Rune Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique complete, sabat sa manubo,
nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:16 na. Ibalik ta ang report sa aton patrol na tipo nila nga mga balita, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Balik nga pagpangalagad ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred ginabulong sa ospital din 37 anyos nga lalaki matapos ginlabo sa syudad sang Sipalay. Ang biktima diriging kilala kay JJ Pasage. Nagapuyo ni siya sa barangay Kantoray sa syudad sang Sipalay matapos nga ginlabo alas 9 antak na kagabi pero nakabot diri sa Regional Hospital mga alas 3:30 na sininga kaagahon. Ini siya ang nakaangkon sang pilas sa iya sininga agtang subong man sa iya sininga nga guya. May pilas man sa nawalang nga bahin sang iya sininga kamot. Now, sa record sa Regional Hospital, in Biktima Action Fred, ang nag-inom ni siya, upod ang tiyo sang iya sininga live-in partner. Ang natabulong ugaling, kaya pagkatapos mag-inom Action Fred, luyag pakuntani, maglagaw pa sang tiyo sang iya sininga live-in partner. Ugaling, kaya ginsawaya, hindi lang maglagaw. Ang natabo diri, tinagkuha Action Fred sang binangon. Diri Action Fred, ini siya ang ginlabo. Nakaangkon sang pila sa iya sini nga agtang, may pila sa guya, kag nawala nga bahin sang iya sini nga kamot. Dugang pagid nga balita sa ospital, na aksidente man ining si Danilo Umagap, 66 anyos. Nagapuyo ni siya sa Country Homes Phase 1, Barangay Mandalagan, diri siyudad sang Bacolod. Matapos nga na aksidente mga alas 8 antak na kagabi sa area naman sang Circumferential Road sa amuman nga barangay, sa Barangay Mandalagan Abi. Ini siya ang nakaangkon sa pilas sa iya sining baba, may pilas sa ulo, subong man sa iya sining sa iya sining guya, sa ilong niya partikular na pilasan man. Ang ining Biktima Action Fred sakay sa iya sining single nga motorsiklo. And along sa area sang Circumferential Road, kay komo ginaligar Action Fred, ginaligar nga ini siya ang nakainom. Aksidente ni nga nagbunggo sa isa ka truck nga nakaparking lamang sa kilid sang dalan. Naman siya Action Fred ang balita sa ospital. Aton pinalangga nga mga tagpalamati indigid magkalipat nga ang Santone Plus Herbal Capsule kagang may TC. Isa ini ka the best nga kombinasyon sa ikaayong lawas. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:18 na kape-kape ta Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Namin niya sa may mga diabetes kiti wala ni siya kalamay, natural sweetener lang. Makabulig pa-alerto sa atong lawas kag paminsaron. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, ini siya natukian dito sa Amerika sa mga sayantipiko. Nadiskubrihan nila nga kung berde pang kape, perte ka powerful sa iya natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Kini mo sa Priska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangosteen, loaded pa sang phytonutrients. Panawag sa iya natural colon cleanser. May mga utod kita nga tag 2-3 adlaw, hindi makaitsar, abyan, delikado na ina. Enjoy ka lang, kapi-kapi ka lang, Dr. Alfred's Green Coffee. Makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Ang Dr. Alfred's Green Coffee mabakal na sa tanan nga sanga, sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:20 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby.
siyang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsang ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol! Aksyon Standard Time las 5:29 na. Resulta sang luto pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo.
Radio. Magkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na standby. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 655 kita, ang jackpot 38 milyones, 38 million. Kombinasyon in any order, 51, 37, 4, 15, 32, 55. Resulta sang 655, 51, 37, 4, 15, 32 kag 55. Sa ilo kita, 645, ang jackpot 39 milyones, 39 million. Kombinasyon in any order, 2, 20, 34, 12, 42, 29. Resulta sang 645, 2, 20, 34, 12, 42 kag 29. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. No, maayo man niyo. Si Vice Gobernador Jeffrey Ferrer nagsiling niya masarangan na sa kapulisan sa Bacolod ang arangkada batok sa mga iligalista bisan wala na si Espinido. Masarangan ni Colonel Henry Viñas, ang city director naton, kay manti porteng arangkada. Pagkadula ni Espinido, porteng arangkada. Sang wala pa si Espinido, grabe man ang arangkada. By bust operation, wala tagtuo. Siling sang vice-gobernador, siling niya masarangan ina sa kapulisan sang syudad sa Bacolod. Ang pagpanglagas sa mga drug poser, drug addict, drug lord, kag iban pa nga mga iligalista. Porte, no? Pero ara subong, daw nagaindakal nga ininit subong, ang aras na padapan ni Espinido, bagod sining pinakaulihing nga report, nga ara siya kuno sa listahan, siling sang PNP, ginkuha di siya kay sa narcolist ara siya kuno. Ay, ano ini nga balita? Hindi ba lang siya ng berdugo sa mga drug lord? Subong niya, ara siya kuno sa listahan, akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:36. Mabalik kami pagkatapos ini.
namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon. Philippine Standard Time, las 5:42 na, may tisi ang alkaline nga vitamin C. Amo ni siya, ang kinanglanta agon magbakod ang aton immune system, magbakod ang aton lawas, mabato sa mga pamalatian kapag kulokambyo sa panahon, hindi kadali-dali malatan trangkaso, ubo, sipon, hilanat, kag iban pa. So, sa mabakod nga lawas, mabakod nga immune system, gamit kita, Mighty ang alkaline nga vitamin C. Mas mabakod pagid kung ang Mighty C i-kombinar nyo sa Santon Plus Herbal Capsule. Kaya wala ni gabulag ang duha, gaupod permi, 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Mighty C mabakal na. Pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon
kalusugan yan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43 na. Diri kita, driver sa motorsiklo na ospital matapos magsag-iranay sila sa nasugata nga ambulansya sa siyudad sa Victorias. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May nga-aksyon na Fred ginabulong subong sa ospital ining isa ka 34 anyos nga si Jericho Peralta. Soltero, temporaryo nagapuyo sa munisipalidad sang Ibi Magalona matapos maaksidente kahapon dira sa National Highway sang Osmeña Avenue, Barangay 13, siyudad sang Victorias. Aksyon na Fred. Ang natabo diri kay ini siya ang nagasakay sa motorsiklo gikan sa Sorpa Norte kag samtang nagabiyahe ini siya nasugata yay ni Aksyon Fred ang isa ka ambulance sang Tuboso nga ginamaniho naman ni Edwin Tumala. Sa dinagsagiranay ang motorsiklo nga nasakyan sang biktima kag ang ambulance man mismo, rason nga ini siya ang natumba. Aksyon Fred. Ang biktima karon nag-antos sa mga kapilasan sa Ilawas kag gidalayon manggindala sa may Ikayong Lawas Foundation Hospital Incorporated, pero mas gin pa kamaayo nga ginsaylo diri sa Riverside Medical Center. Suno sa investigation sang pulis, ang ambulance nagasirin ini meaning may ara sang dala nga pasyente padulong diri sa syudad sa Bacolod. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ako po si Dr. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, arestado ining tatlo ka mga persona matapos ka na aktuhan sa mga kapulisan sa idalom sang Police Station number 1 nga nag-engage sa illegal nga sugal. Launa 15 antak na sinila mga kagahon sa 3rd Road, Alunan, Baybay, Barangay 35 diri sa syudad sa Bacolod. Ni mga suspect ginkilala kanday Joshua Camento
18 anyos nagapuyo ni siya sa Purok Masinadyahon sa Second Road, Barangay 35. Ang isa ging kilala man kay Eugene Hamili, 21 anyos, sang Cameroli Avenue, kagang ikatatlo. Amo si Don Alabado, 41 anyos, nagapuyo ni siya sa Libertad Baybay, Barangay 16, diri sa siyudad sang Bacolod. Now, sunod diri kay Police Major Jobel Sedel. Ang mga suspect, Action Fred, na aktuhan sang mga kapulisan samtang nagapatigayon sang ila sini nga saturation drive along 3rd Road, Barangay 35, nga ang ining tatlo na aktuhan nga nagahampang sang bugoy bala, Action Fred, sang illegal nga sugal. Di sa ila diri ining anom tanan ka mga shells upon batad shells nga amo ni ang nagaserve bilang Q material sa illegal nga sugal. Kag ang ining 121 pesos serving bet money. Action Alvin? Yes, sir. Subong ang nagakaladakpan kundi may tumbo, may bugoy, wala saan dalagko nga mga illegal gambling nga nagaluntad sa Bacolod? Action, Fred, nakapamangkot kita once sa Happy mismo ang station number 7 kumbala may high alay pa nag-operate. Wala gid sila sa may aktuhan, Action Fred, nga nagahampang sang high alay. Dili double wala man. Dili double wala man. Ang kalasaming madakpan, Action Fred, sa may bugoy tong-its. Ini bilang engage sa illegal nga sugal, engage manabi sa sining mga baraha bala. Umuli ang kasaming madakpan sa mga kapulisan. Pero galantaw ko, kung bala may madyong, bala maktuhan bala, Action Fred. Hindi galibog ang ulo ko kung wala sang illegal nga panahor nga ang may nagapataya. Ano na yung klase panahor ang kapataya? Subong, ano na siya, legal na siya? Small town latire na siya? Yes, Action Fred. Amo nang nakitantawan sa pila ka lugar. Actually, sa may barangay na may gapataya man mo. Amo gani galibog ulo ko kung wala na hay-alay nga may nagapataya kung hindi na siya small town latire. Kaya nakita ko ya hindi small town latire do hay-alay gidya ang ginapataya ti ano ina abi ko anay kung ginapanglagas na. Maayo, Action Fred, no? At least ma-inform taman liwat ang mga kapulisan bala may nag-operate na yaray. Ang madyong na yan, natural na yan, kung magbadyong kasulod balay, ti alin sa una daw, wala man niya ginadako pa madyong, hindi ka lang magbadyong sa nga plaza, guro, hindi ka mapadakpon eh. Hindi lang sa public place ka daw mo yan. Labanan na madyong, sumong may sadiin nga balay, may mga madyong, kalingawan, madyong eh. Pati gani ang pila ka mga negosyante nga madyong, basta iba nga pulis gani nga madyong eh. Yes, Action Fred, no? Kung sa balay man, awat pa man, hampang baraha. Oo, hindi lang daguan na ya. Alam ba lang lingaw-lingaw lang hampang, Action Fred, no? But anyway, Action Fred, sa dugang pagid nga balita sa area naman sa station number 3, priso karon nga ginaligar drug pusher bala matapos nga nagbaligya sang ginasuspetsohan siya po lasutso kagabi sa Purok Riverside, Barangay Banago. Ang iling bypass operation, Action Fred, ang ginpatigayon ini sa idalo sang Regional Drug Enforcement Unit 6. Diin ang suspect diri kilala kay Rani Celes. Nagapuyo ni siya sa Purok Riverside, Barangay Banago. Nawasunod diri kay Police Lieutenant Colonel Levi Pange. Ang operatiba o kun ang nagpatigayon sang sining nagtasar sining drug bypass operation dun sa mga grupo sang Regional Office 6. In na-recover, Action Fred, sa suspect ining 5 plastic sachets ang ginasuspetsohan siya po nga may dangerous drugs board value nga 25,000 pesos. Yes, sir. Hindi ba Bacolod Police ang nag-operate? Hindi, ang Regional Office, Action Fred, Regional Drug Enforcement Unit. Pero nag-coordinar man sila? Yes, Action Fred, nag-ordinar man sila kay nag-upon man ang pila ka mga kapulisan sa idalo man sa police station number 3. So joint operation ni sa Action Fred o galing kitin ang nag-lead sang RDEO. Gamayo man, Action Fred, no? At least importante may recovery nga 5 ka plastic sa isang suspected shabu nga ang bili is 25,000 pesos. Amo lang na isa? Amo lang isa. Isa lang ka bypass na tabo? Isa ka bypass, Action Fred, ang natabo, no? Gabi.
Pero check taman na sa iban action Fred kay lagaw-lagaw tanay kag mangita liwat. Basi miara pa lang ay basta operation nga gintasar liwat ang aton mga kapulisan after Espinido. Balita sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon, Alvin Grab. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Damo nagsaka kilays ni ang natabo kay Espinido. Pero karon na alas 6:30 talakayon tayo ni. Ang punto naton sang wala pa mag-abot si Espinido kadumdum kamo. Porte ding by bus dire sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Masarangan ini sang aton kapulisan minus Espinido. Padayon man niya ang arangkada, wala man untat ya ang waswas ang aton kapulisan kon illegal nga syabo kag illegal nga aktibidades nga nagalunta dire sa syudad sa Bacolod. Porte no? Amo nang siling na kon matapos lang ng termino ni Presidente Rodrigo Duterte, magapabilin niya ang syabo, magapabilin ang illegal nga droga. Kaya wala kita sang itudlo kung sinong hari-hari sini, sino ang kapitalista sini, sinong drug lord dire sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental kag kundiin nagalin ang supply sang syabo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon.
Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita. Pagdayon na Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na. Standby na sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,